Kitaan kag nabatyagan nato ang kasanag ni Haring Adlaw. O medyo masubo-subo iya pagka udto nanuman dumamo ka na mula. But anyway, pasalamat kita no. Ang iban din na nakahingagaw sang ilabaw pila na kaadlaw nga nagamurumam anong the right term sina lapit na lang lapit na lang mamala. Pero mabatyagan pang kabasa-basa sila ngayon tawi bisan kami gani nga may washing machine gina-dryer pa namon ay abaw hindi gidya no lain gidya ang silak sang adlaw ako kumpormi gid sina mas manami ang silak sang adlaw nga kainit para sa aton sini mga linabahan di bala pero anay ka mga musta ko anay sa mga seniors na ito nila sa aton mga senior citizens, sa aton siyempre mga young ones nga wala na nagahuben pero nagaedad na pero sa gihapon nagayuhum-yuhum pa. Ha? Okay lang kamo dira op danay kita. Diri sa This Is My Life upod sa inyo kubus nga alagad Tita Wilma Sugaton. Tub-tub-tak na alas 3. Ara lang dira no sa inyo mga lilisuan sa mga radio 684 kilohertz kag sa inyo man mga greetings arang aton text hotline 0963-757-0874 again 0963-757-0874 sa mga naka-FB live naman arang aton sa ni chat room na ara dire aton chat room para man sa inyo mga greetings sa inyo reactions sa madulo nga kalingawan ni Tita Wilma sa sininga hapon magluwas sa sulat nga aton mabasa. Agin send niya ini na dumduman ko na send niya ini sa itong text hotline tapos na send pagid niya sa itong sini messenger malipot lang pero nabatyagan naton ang kabugat nga iya sini nabatyagan although nga wala niya nahatag ang iya siningalan naintindihan gihapon neton ina kundi ang lugar lamang sa diin sila nagapuyo na so bantayan ina karon kag syempre aton mantag sa ka zodiac sign para sa aton tag sa ka horoscope nga sa nahambal na sa inyo kubus nga alagad kalingawan lang naton ina may nag-send gani sa tawi nagdaog ko sa STL abi nyo pila 10,000. Tawi baratuhan takabaw anak salamat gid nga madamo pero mayon kung malapit-lapit ikaw pero malayo pasalamatan mo lang inang grasya nga ginhatag sa imo. Di bala? Ang mga opisyon nyo galing kita wala kita swerte sa numero mo ano pa hindi kita iya makataya. Pero go lang na iba naman sa loto okay lang na. Way taya kabalo kay way man say na makahibalo kun bala swertihon kita dira. Iya sa bahin sa mga numero. Kalingawan lang ning aton iya na wala kita nagasiling insakto na or sala ina, kundi ang aton lamang makalingaw sa inyo. Syempre man, sa aton tupiko nga mamunuhan ni Tita Wilma, papilion talang kamo kung gusto man piliin nyo. Kung ano gid ba lang mga masustansya nga ginakaon ninyo. O sa parte sa ano ina, dugay-dugay. Na? Sa nasiling na naton, ang aton sinidalagan man sang panahon ay about wala kita na mahimo sa gihapon. Batuno naton, kag padayuno naton ang aton pagpanglakaton sa adlaw-adlaw nga tanan. Pero ang ibanda kapoyged, ilabi na sa sur nga bahin sang Negros Occidental bangod man sang kafiestahan sang Santo Niño kahapon nga adlaw no damo gid ang nagselebrar di ba la Viva Santo Niño pero despite sang ay nami tiyempo gapon ay pero sa iban nga bahin ara gid ang wisik-wisik di ba la te karon man nga adlaw ara man gyapon ang low pressure area kag ang shear line ang aton pagid amihan pero suno sa aton Weather Bureau ang low pressure area ara sa karon sa Agusan del Norte kag upod man sa shear line nga amo ang nagatuga sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta man nga mga pagpanaliti pagadabu-dabu nga daw wala untat na pagpanaguob sa Bail sa Bicol region mimaro pag Calabar zone kag subong man sa bahin sang Metro Manila na may posibilidad man ina mga pagbaha-baha bangod sang kasarangan tubtob panalagsaman nga mabaskog nga ulan. Pagtupa sa mabaskog nga ulan.
ti may ara 180 kilometro sidlangan sa Butuan City, Agusan del Norte ang low pressure area humalin kainas ng aga. Kag ang northeast monsoon kung ang amihay naman nagaapekto sa extreme northern Luzon. Ti iban pangabahin sa pungsod dala na tadara. Ara man pagulugal tumagal umon nga kalangitan may panalag sa man nga pagpanaliti pagpanaguob pagtupa sang ulan tungod ina sang low pressure area kag localized standard storms. Okay, ang aton kadagatan labi na gidiriya sa aton na ara daw maayo man mambaghanay ang dapyasang kabaluran sa kadagatan may panalagsaman nga pagbaskog na sa bahin ina sang Visayas kag iban nga bahin sang Luzon. Okay, bisan paano nakahatag kita gamay nga pasulpasiplat sa dalagan sa aton panahon nga kinahanglan man naton ang maghalong-halong na kinahanglan ginaton ang paghalong-halong para nga safe kita tanan kay kabudlay na kabudlay magmasakit, kabudlay magpangatsi kag tulo ang sipon kag ubuhon kay gila trangkaso naman ina salaan naman ka modera. Ang launa 42 Action Radio Philippine Standard Time. Okay, kadtuay na ito aton man gamay nga informasyon nga mahatag sa inyo sa karon nga hapon. Papilion ko lang kamo mahatag ko bala duha ka, let's say duha ka makaon, duha ka pagkaon prutas o pagkaon man kag piliun nyo kung ano abi kung para sa inyo kung ano ang mas masustansya. Tan-awon tabi kung mapaktan nyo ang husto nga sabat. Okay, kung anong nami kag ano nga masustansya sa ihambal ni Tita Wilma ang para sa inyo. Okay, papilion ta kamo din ang mas masustansya. Ang kafe o kun ang tsaa. Di sa mga nagakape silang namit siya tawi ang kafe kay saburuso, di ba la? Namit siya ang kape tawi iya na ang iba naman ti sa tilang kami tawi kay hindi mo. Okay. Pero sa matutuod ang kafe, di ba la? Ang kafe nami ginman na siya pampaalerto, di ba la? Makapaalerto sa imo paminsaron kung ginatuyo ikaw, kung malawig ang imo pagtrabaho, may resistensya ikaw kay wala ikaw nagabatsyag sang katuyo. Kag may ara man jutay nga bulig ang kafe sa aton memory or sa aton memorya. Pero sa bahin naman sang tea or tsaa, ang tea may ara na siya cathekins mo, no? Ang cathekins amo na ginatawag nga artery protector naton pangontra sa bacteria kag pangontra man sa cancer. Ang pinakanami nga klase ng tea is ang green tea. Kaya ang green tea may mataas siya nga content sang catechins. So, kung amo na siling nila, kung gusto mo nga magpareho ikaw sa mga Chinese kag Japanese, nga mas may ara sila yung mas manubo, no? Nga cases or incidents sa mga pag-atake sa heart or sa corazon, try nyo ang tea. Kay nami gidina kag sa cancer pagid. Ati ano ang mas nami? Ano mas masustansya? Abi nyo kape hindi. Green tea ang mas masustansya. Komporme ka muna. Ati makomporme ko na iya. Kay gako gati mo ka mo yan, no? Akali naman, when it comes naman sa eggs, no? Sa itlog, ano naman ang masustansya? Hard-boiled egg o kon fried egg. Ti manamit gidyang fried egg siling nila kapin pa mapanakot-panakutan mo pa, di ba la? Sa masami ang mga pinerito o kon ginisa nga pagkaon sa tutuod lang mas lesser ina siya nga healthy kumpara sa mga boiled, kumpara sa mga gina-steam nga pagkaon o kung sa mga gina-roast o ginasugba nga pagkaon. Gani ang hard-boiled egg mas healthy. Kay nga, kung hard-boiled ang itlog, nalaga siya sang maayo, 76 lang ang iya calories. Pero ang fried egg, nagalabot sa 92 calories ina tungod sang oil or sang mantika. Isa pa mas safe ang hard-boiled eggs sa soft-boiled sa mga mahilig na bala sa
malasado na gusto mo ano gani ni sunny side up malasado lang. Iban mag sunny side up gusto nila malamalagid, no? Iba naman sunny side up nga malasado kay tinanamian sila pero mas safer pag gagali iya ang linaga nga itlog na nga kay ginapatay iya sang mas mataas nga temperature ang mga bakterya pareho sang salmonella nga ara mismo sa itlog te kag mas manami gid suggestion sa aton sa mga expert aton sa mga doctors likaw lang kita no sa pagkaon sang hilaw nga itlog na baka lang itlog nga sa mga kinanglan bakal kita itlog sa mga safe iya nga mga balaklan amo inang hambal pero syempre kung ikaw yan naga-produce ng inyo kaugalingon nga itlog para sa inyo consumption sa inyo panimalay mas nami pagid na ti hard-boiled egg iyang mas masustansya, no? Sa fried egg or scrambled eggs, basta may oil, no? Mas namigid. Pero siling nila tawi, ang poached egg ya, na. Kaya ang poached egg, sa tubig lang na siya ginabuka, di ba la? Sa tubig man siya maluto. Pero mas nami hindi siya half-cooked man. Kinanglan kon poached egg, malaman ang iya sininga, batog, or ang yellow niya. Katuan tabi ang kamatis naman. Na? Kung sa kamatis naman, compared sa fresh tomatoes o kung tomato sauce, diin ang mas masustansya, ang preska nga kamatis o kung ang tomato sauce. Well, actually, ang fresh tomatoes, kung himuunta nga tomato sauce, pwede mo, di ba la? Ang kamatis kag tomato sauce, may mataas ina sila nga antioxidants, di ba la? Pareho sang beta-carotene, kag may ara pagid lycopene. Kag ina sa kamaturan kinahanglan kag ina siya kinahanglan gid sa mga may problema sa ila ni heart, di ba la? Dako nga bulig ina para sa inyo. Kag makapanubo man sang tsansa sang cancer sa prostate, kag cancer sa colon. Makabulig na. Pero ang lycopene, tandaan lang ninyo, ang lycopene nagahalin sa sulod sang cell wall o kung sa cellula sang kamatis, sa sulod iya nagahalin. So meaning, kinahanglan anay lutuon kag butangan juta nga oil para ma-absorb sang aton lawas ang lycopene. So tungod man dira kun nga mas healthy ang tomato sauce sang sa fresh nga kamatis. Ako sa una mong yun, mahili. Hindi sa mga salad-salad na bala, ba istorya naman siya. Pero tituod gin man, sa mga salads na bala, vegetable salads, di bala, may ara gina siya. May ara gina siya mga na-slice nga hilaw nga kamatis. Kay magkanamit gidya balahaw, no? Mahiligi ko na yan sa hilaw nga kamatis. Kag pagkatapos, hindi gani sa mga burgers, sa mga sandwiches, may ara na siya. Pero mas nami pagali, tandaan lang natin, mas nami gidya gali. Kag more nutritious ang kamatis kung maluto siya. Kay ang kinahanglan nun natin nga lycopene ara sa cell wall sang kamatis, ikinanglan bukon mo siya kung kakinanglan ma-absorb sa atong lawas. Paano gali ma-absorb na sa atong lawas? Kinahanglan gali may oil siya. Lutuon gid siya sa oil. So, pwede ka mo kahimo pasta na tilawan ko. Pasta ngang iya sauce kamatis. Ang pagbarato, wala sang kamatis, nan. Kati, lagaon mo malang nga may jutay nga asin niya, na? Kung nga may jutay nga asin ang pasta, pagkatapos maggisa ka lang sang kamatis nga fresh, di bala? May bumbay kag ahos, okay na siya. Kag timplahon mo lang siya gamay kag ibubo lang sa pasta mo nga Ginoo or spaghetti ni mo nga pasta nami na siya na try ko kay nakatilaw ko na bit so gihimo ko ni bi ay kanamit gali kun kamatis lang gid nga fresh ang imo ibutang magluto. Okay, 1:51 Action Radio Philippine Standard Time. So ang sabato ay not preska nga kamatis or tomato sauce. Of course, tomato sauce ang pinaka masustansya. Sa pork fat naman, sa tambok naman sang baboy kag sa tambok sang isda, diin ang masustansya.
Hindi, kay ang tambok sang baboy, tambok sang baka, napamatud-an na iyang nagahatag ni siya, nagapataas sang resgo sang cancer, kag balatian sa korason. So, meaning, likaw gid sa pagkaon sang tambok sang baboy kag tambok sang baka, na? Sa mga may ara problema sa heart, kag sa mga may cancer. Pero suno man sa mga pagtuon, ara, na? Maayos sa lawas naton ang ara iya nga tambok sa isda, na? Hindi iya ang pork fat, kundi ang fish fat. Ang tambok nga ara sa isda, amo ang nami. Ilabi na mga oily fish, na? Ano mga oily fish naton? Sardinas. Oh. Ang tuna, ang mackerel, ang salmon, di ba la? Kag ina, masiling naton, ang klase sang tambok na makuha naton dira or fats, wala iya nagasebo, wala iya nagatig-ah sa room temperature. Unlike sa isang karne, no, di ba lang karne, bisang gaya magbugnaw, nagagawa, bisag basihan mo lang sa corned beef, pagka ano na yan ba, gapuluti na yung gagawa ang ila sini nga fats. So, amo na kung magkaon gani kamo baboy or karne, kung may mga tambok-tambok na suggestion lang. Tapos inom kamo warm water para hindi siya mag-block bala sa ila aton sini mga arteries, na? Kay tandaan ninyo ang omega-3 fatty acids, na nga angkon sang isda makabuligid sa pagpanormalize sang palpitation sang aton sini heart, kag nagapalawig man sang aton life. Di wow, gapalawig sang aton kabuhi. Ano ang masustansya? Siyempre, ang fat sang fish. Okay? Okay, na Tita Wilma. Tisang na lang. Prutas B sa prutas B. Ang mango kag strawberry. De mga kabataan namin, gidya paho tawe na. Magsiling naman ang mga millennials. Strawberry kay namit, gidya namin pang color na. Ang mga berries, pareho sa strawberry, basta mga berries, damo na, blueberries, strawberries, mga Burberry, di ba damo na sila, nan. Mga cranberries, may ara na sila, ginaangkon nga ellagic acid kag polyphenols nga pangontra sa cancer. Di ba la? Yes. Ang strawberry, puno-puno gina siya sa vitamin B's, kag vitamin C, may vitamin K pa, may potassium kag minerals pa, para naman sa heart, kag folate para naman sa dugo. Okay man ang paho, ang mango, di ba la? Okay man kay nagaangko ni na siya sang vitamin C, pero ti kabalo kang ang isa kabilog nga paho, may ara na siya damo gidya. 207 calories. Iban hindi pa naayawan magkaon sang isa ka slice or isa ka bilog nga paho, di ba la? Dahil kay magsiling ka na bala nga kung magkaon ka sang paho nga may 207 calories, may equivalent na siya sa isa ka tasa nga kanon. Ting isa ka tasa nga strawberry, kung i-compare, 49 calories lang. Dediin, ang mga berries ang mas sustansya compared iya sa mangoes o kon sa paho. Daog ka or pierdi ka? Ako daogid ko. Okay, okay lang na siya, lingaw-lingaw, walang ni aton, pero at least bila kabalo kita nga mas masustansya ni siya gali ikumparar sa amo siniho. Okay. Alauna 55 Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang pagbalik ni Tita Wilma ang aton sulat para karon nga hapon pagkatapos sini. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Ato sa Bacolod.
Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like, mayara kita na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang dana eh. Tapos ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason, singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw. Gusto ko, basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na pupos na eskwela. Primary ka secondary ka na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong makapasisikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ako manakit. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapo. Tatugan ko balala. Tisilin ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisilin ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-open sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter diratay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala ka kaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ko sa Action Radio. Maskin gubaon na nga, nakabati ko na. Ihanap na ng San Diyos ang pag-ubay nga pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abay ko. Pwede sa lang agi kaya nga mo ito. Sige. Imanak lang. Dako na bulit siya. Kabulig din siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige. Ano ba salamatan ka? Madaming salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bang dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis lason inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sana ka na sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow Philippine Standard Time. Happy listening to Family Domyo, Ma'am Monica, kaga sa amon diri baby girl nga special child. Yes, baby Sandra Lexus, dira sa may Barangay San Teodoro, Binalbagan. Halini na kay Junjun Lambati Domyo sang Pacau, Bantayan, Kabangkalan, 6989. Madamo gid nga salamat. Mayong hapon dira sa inyo. Kag syempre man abaw mayong hapon lang na biyagan ni kuno klaro ng dalagan sa panahon. Kay Novi Magapan mayong hapon man kag kay Paterno Lumawag mayong hapon man. Sir Alex Montesa ari naman da siya kuno nagaupo lang sa program naton sa kahanginan mapa-online man. Salamat gid. Rilang kami, ga-monitor. Greet lang ko please sa akong mga anak, Ma'am Joffy Palma Canaleja, Kagday, Day Happy Chudusyo Hilarso. Kay Chudusyo Hilarso nga nagasaulog sang iya kadlawan. Thanks, Tita Wilma, and more power to your program. Salamat gid. Wow! Siling ni Sir Armando Cabilis. Black coffee is good. Yes, sir. No cream, no sugar. Kabasa gid ko sina nga nutritious man siya. Na? Basta ang coffee, no cream, no sugar. Stanley Tombrio. Manyagata, Bogin Mami is the way. Mami Wilma watching live from Magsugay. May damo gid nga salamat. Enjoy lang sang inyo pagpaniyaga dira. Homalumina salamat gid. Siling man ni Sir Alex Sabat mo sa dayon. Brewed coffee or native cacao isa sa mga favorites ko, Tita Wilma. So go for it, sir. Na? Brown eggs mas healthy compared sa puti nga organic. Organic na siya, wala simbog nga bulong. Sir, pati ko na ang brown nga eggs na organic eggs ina siya. Yes, sir. Ray Flores Barrioga, may damogin nga salamat. So, stand by anay sa makadali. Okay. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, Okay, ang aton basahon nga mensahe malipot lang ini, na? Kag ini nakuha ko man sa aton sini Messenger, kag nabasahan ko man ini sa aton text hotline. Ang sender naton taga-bago. Amo lang ng ihambal, taga-bago siya. Kagang iya sini mensahe nagasiling. Dear Tita Wilma, maayong hapon. Ako may problema man. Parti ini sa akon iloy. Tita Wilma, 8 kami ka mag-utod tanan. Ato sa malayo, ako lang di ang ara sa iya tupad. Tita we, hindi ko mabatsyagan, nga gakabala ka siya sa akon, nga mong nagaunong, kag nagaatipan sa iya. Abi mo, manugid pa na siya sa akon mga utod, nga ang iya sudan. Laon
or lain ang amo niya namit. Namo na mo siguro, na? Hindi na iya matuod ta tungod kun ano ang amon sudan. Amo man na ang iya. Kasakit sa iya maghambal, Tita Wilma. Wala sang maayo ako nga ginahimo para sa iya. Pulos tanan malain. Galibugid ang ulo ko. Kag-abi mo, palasimba pa na siya. Bisan nagaugod-ugod na, gamato-mato-gid ina siya, lakat sa simbahan. Pero ang iya batasan, daw wala nagasimba. Ano ang akon himuon tawi man? Ginapamangkot ko sa akon kaugalingon. Ginpamangkot ko siya kung nagakabala ka man siya sa akon. Sabat siya, nabala ka man. Tagabago ako, Tita Wilma. Ina ang iya mensahe sa aton diri sa This Is My Life. So, tagabago nga nagpadala sini, hindi ko nilang pag-mention ang imo sining account number, no? Maayong hapon. Okay. Di na ko to, sorry gid. Kung ada man ikaw nagapamati, tawgon ko lang ikaw kay Maya, ha? Na ako na lang manaintindihan mo na nga ikaw inatungod sa dinalan sang imo mensahe diri. Tawgon ko ikaw kay Maya. Kung anong matugda ni Tita Wilma sa akon pagbalik pagkatapos sini. Premium D3, ang bago nga vitamin D3. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern Na, kay ti imo inigin padala diri sa This Is My Life. Speaking sang imo sitwasyon sa inyo kadamuon, no, gamay lang gid, balik ko, na? Sa inyo kadamuon nga mag-ululutod, 8 kamo. Sa inyo nga 8, ikaw amo ang nagasakripisyo, nagaanto sa pag-atipan sang inyo iloy. Kay ti ato sila tanan sa mga malayo, may mga pangabuhi na. Ang wala mo lang ma-mentionar sa imo mensahe sa This Is My Life, wala ka nakamuno kung pilagid ang edad ni iloy mo. Anong tawag mo? Iloy. Or mama mo. Butang ko na lang si mama or si nanay. But anyway, Maya, na? Ang mahambalanggid ni Tita Wilma, sa imo pagsakripisyo kag pag-antos, may reward gid ikaw nga pagabatunon dira. Ang mahambal ko lang kinanglan palawig, lawigon mo pagid ang imo pasensya, dugangan mo pagid ang pagpalangga nga imo ginapabatyag sa imo iloy. Masiling lang kita na kung kaisa nga
Gamba lang kita na nga, ay titawe, abi mo lang ano kabudlay. Yes. Hindi mahapos ang mag-atipan sang isa katigulang, sang isa ka senior. Kay ti ang aton ginikanan, ang aton lola kag lolo, no? Nga ara pa, lain na ng mga panimuot nila. Di ba la? May pagkamalipaton, may pagkamali-malion, tanan na ina, may pagkaarugadi, di ba la? Siling nila. Pero sa kamatuoran, wala sang makahatag sang nagakaigo nga pag-atipan, paghangop kag pagpalangga sa aton mga katigulangan, kundi kita nga mga kabataan. Bisan ano pa na iyang hambal sang iban nga tawo, sa tuod lang. Bisan ano pang ihambal sang iban nga tao, puwerti ng ila-iloy, kamaldita, kasuplada, palapamuyaya, whatever, hindi na napagbalihon. Kung may nasakit man siya, nga sang iya mga ginpanghambal, kita nga kabataan nang magbawi sina, kitang mangayo pasensya, kay kita among nakakilala sa aton iloy. Tagabago or Maya, gintawag ko ikaw kay Maya, maswerte ikaw. Damo kita sang na-encounter nga pareho sinang sitwasyon mo. Hindi mahapos ang mag-atipan. May mabantay ka sa gamay nga bata, ka maintulin mo. Pero kung mahimo mo ina, nga pag-atipan sa imo tigulang, dira, especially sa imo iloy, induluhensya mo ina sa Ginoo, ang Ginoo nang maalam nga maga-reward sa imo sa palaabuton. Sa tuod-tuod lang. Hindi pagbalihan, oo, masakitan ka, kunyaw-yawon ka, masakitan ka, nga buyayawon ka, tanan na lang madumduman niya na sa mga nakaligad sa mga huben pangkabataan niya, na kag tanan nga mga malain nga mga tinaga, ihambal pa sa imo, dugang pagid nga pagpaumod nga ginahimo mo, dugang pagid nga pagpaubos ang ginahimo mo, nga daw hindi ka na maguntat, nga daw mauntat ka na kag masurrender ka na, gambal ka na sa mga utod mo, hindi ka na kaagwanta. Pero sa imo ginhatag kagintugyan ina. So, wala ikaw sang mahimo kundi batunon ang tanan. Sakripisyohi anak, ang imo iloy, kay sa ulihi ikaw kung magtigulang man, hindi ka man pagpabayan sang imo mga kabataan. Palanggaon ka man nila. Hindi niya hapos, sa tutuod lang, hindi iya hapos mag-atipan mo. Kag hindi anak, tagabago, naging tawag ni Tita We kay Maya, hindi paggamitang iya pagkapalasimba. Lain naman ina iya nga bahin. Kung palasimba man siya, pagkatapos, lain naman ina iya. Abi mo, mas nami, bala nga sakyan mo pagid. Sakyan mo ang mga hindi maayo nga himo sang imo iloy kag ulo angga lang gid. Labi na kung malipato na siya, kung kaisa ay encounter mo lang siguro ang amon kilala. Sino ka gani? Sa tutod lang ay ang Pasko ko din. Ay birthday ko bala, wala nyo ko gingaan. Wala nyo ko balagin birthdayhan, wala nyo ko balagin tagaan. Pasko nan. Amo na ina ang tion nga sa diin kita nga kabataan, panahon na ina nga kita amo ang mag-atipan sa ila kag kita ang maghangop sa ila. Ipabatsyag naton sa ila nga ari kita nga kabataan. Nga sa sina lamang nga paagi, mapabalik or mabalusan naton sila sang ilaman pagsakripisyo sa aton, humalinsang kita na tao sa kalibutan. Pinsaron mo babayi man ikaw, babayi si nanay, kag nakabatsyag ikaw tungod may pangabuhi ikaw, nakabatsyag ko kung paano kag kun ano kabudlay ang mangin isa ka iloy. Magbusong siyam kabulan ikaw nga dalahon sang iloy. Sugod na ina sang iya pagsakripisyo, dugangan sang pagbata sa imo sa kalibutan nga 50-50 ang kabuhi sang iloy sa tion sang pagbunag, di bala? Pagpadako pa sa imo, nan, masiling lang kita nga ti di buinas na iya ti Wilma ang mga may maayo kag mabuot nga iloy, hindi ta napagpamansaron ang iloy nga para sa inyo, hindi manami.
kundi ang punto na lang nga siya ang iloy nga naghatag kahigayunan nga makita naton ang kalibutan. Di ba la? Kay ang iloy instrumento ina sang Ginoo. Ha? Sila ang nangin instrumento kung nga aari kita sa kalibutan. So bisan paano, malain man sila para sa iban, palanggaon naton, pasalamatan naton, i-appreciate naton ang tanan nga ginahimo. Kag mientras tanto nga makabati pa, makakita pa, sa tudtuod lang, ihambal mo nga nanay or mama, palangga ko ikaw. Love you, nanay. Paamo na bala? Love you, nanay. Mga amo na, kunara ka man sa layo, ay tawgi lang nga daan si nanay mo. Mientras makakilala pa sa imo, kag makabatyag pa nga, ay palangga ko gali isang bata ko. Na. Kay nga, kung wala na si nanay, kung wala na si mama, hindi na nila na ma-appreciate. Hindi na nila mabatyagan ang imo pagpalangga. Kag paghambal nga, palangga ko ikaw, nanay, wala na napulos. Amo na sa imo, ako gahatagig ko sa imo inspirasyon. Ha? Hindi pagkataki ang imo pag-atipan sa imo sini Iloy. Ikaw, sigurado, nagaedad ka man, may kaugalingon ka nga pamilya, sakripisyuhan kun anong pagsakripisyo mo para sa imo Iloy sa karon, amo man ang himuon nga pagsakripisyo sa imo mga kabataan sa ulihi. Ang pagpagamuyo sa mahal nga Dios, himuon mo. Tagabago, himuon mo, iampo mo si nanay mo, iampo mo gina si nanay mo nga tagaan siya good heart as always, bala? Hindi yan mapaktan ang mudo nila na mo. Gulpi lang mangakig. Pero mag-abot ang tiyempo nga malipayon, ay abaw nagakadlaw. Gamay nga bagay gina-appreciate. Kag kabalo kita nga ang aton mga tigulang, very sensitive, ina kaayo. May makita sa ilang mga apo din ka muna nagkwa, ay dala to ni tita gintaga. Dasun wala siya matagaan, masunggod. Madiparahan mo lang, matulo-tulo ang luha. Na ano ka? Wala. Gali. Kay na nasakit, nasaklaw ng iya nga kaugaling, ang iya balatyagon. Tungod ang mga bata na tagaan siya ya wala. Kinanglan unahon gid. Sa gamay nga bagay, amo na sila ka-sensitive. Gani ikaw, tagabago, hindi ka mag-surrender. Ang mga utod mo, nakahibalo ina sila kung anong kamaturan. Kung ano man ang inasugid sa iloy mo sa ila, nga mo ning napakaon mo sa iya, ang inyo iya manamit, ang iya mo lang di mapati ayhan sila. Kag ayhan, ikaw mabatas mo nga mapakaon mo ang iloy, ang imo iloy sang ugada or utanda nga, samtang inyo iya manamit, hindi ka na kabatas. Tungod kita iya nga kabataan, may balatyagon. May ara kita balatyagon sang pagpalangga kag balatyagon nga masakitan. Nga kung anong makapasakit sa balatyagon naton, makapasakit man nina sa balatyagon sang aton iloy. Kinanglan mangin inspired ikaw, na? Mangin inspired kagid paano man kabudlay tita Wilma mo ka na tudtuod. Kag masiling lang kita, halimbawa sa aton wala puder ang aton iloy, ara sa aton uton, masiling ka lang, pasensya halang kung daw magwa nagika sa panit mo nga, do patulan mo, talikdi lang, bulubalikda lang, kay basi kon matumba or ano. Amo na siya, kag nami paginang intulin sa ila, nga ulangga, nga paagi, ay tuod-tuod. Masiling ka nga, pinsaron mo balaho, ginpamangkot mo siya, ginpamangkot mo siya kung nagakabalaka man siya sa imo. Ano sabat niya? Gakabalaka man. Meaning, palangga ka sang iloy mo. O galing tungod lang sang iya katigulangon. Hindi ka mag-surrender, partisina. Dugangi pagid ang imo pag-atipan sa iya. Dugangi pagid ang imo paghangop sa iya, kag dugangi pagid ang imo pagpalangga sa iya. Siling mo pala simba siya, hindi siya pagpabayi. Hambala siya nga nay, upod ko bi na. Pwede mama, upod ko sa imo pagsimba, updanay tabi na. Kung masako ikaw tungod may kabataan, ikaw dira nga may ara ka man guro masaligan nga kabataan, lamang nga maupdan mo siya para iya mabatsyagan nga ara ikaw sa iya tupad sa tanan nga tiun. Wala nagakataka sa pag-atipan sa iya, wala nagakataka sa pagpalangga sa iya. Importante ina, kag nagaupod ikaw sa iya sa pagpangamuyo.
importante gid ina iya tagabago, na tagabago di butang niya mo na. Naging tawag ko kay Maya. Kabay pa nga hindi man masaklaw ang buot mo sa ihambal ko sa imo pero ti huo taw lamang kita. Masakitan kay may balatyagon kita. Pero dumdumo naton, iloy naton. Kagang aton iloy sa kalibutan, isa lang. Ang iloy nga nagbunag sa aton para nga makitaan naton ang kalibutan kag ma-experiensyahan naton ang tanan. Maayo kag hindi maayo, mga dalayawon kag hindi dalayawon nga mga pagtilaw nga nagabot sa aton kabuhi. Kung wala sa ila, wala man kita diri sa kalibutan kay sila gingamit sang Ginoo nga instrumento nga makita naton ang kalibutan. So be more patient and be more loving kay nanay or mama ang tawag mo sa iya dira. Yuhum-yuhumi lang bala kag angga-angga ay haluk-halukan mo sa tudtuon lang. Masiling kay ginatampa ko na ito hindi, na? Okay lang na iya na okay lang na iya nga tulutang paon ka nanay mo mana na mo na siling ko nga kinanglan malawig ang pasensya para dira ha tandaan mo gid ina tagabago ha kag sa tanan nga mga kabataan tandaan kadamo sang pwede naton kilalahon nga iloy sa aton palibot. Kadamo sang pwede naton kilalahon nga iloy nga nagabulig sa aton. Pero isa lang ang iloy nga aton ginagyan pagwa diri naton sa kalibutan. Nga bisan ano man siya, sino man siya, kinahanglan palanggaon kag atipanon batitiun sang maayo sa kutob sang aton masarangan. Ay, huo mga anak. Okay lang na siya, Tita Wilma. No? Sa nasiling na naton, hindi lang ikaw ang nag-experiensya sina. Na? Kadamo sang mga kabataan nga naka-experiensya sina. Sa mga kabataan nga wala pasensya mo na ngang ilang amay or iloy, nagakatingala lang sila nga nagakadula, kay nagahilibion, nagalakat na lang. Pangita sa kung sino ang makasapupo sa ila, kay nga ginamaltratar. May ara kabataan nga makabatas sa paghimo sina sa ila ginikanan. Pero ako wala nagapati nga ikaw mahimo mo ina sa imong iloy. Ang mga utod mo hindi na pagbaliha kay ang Dios nakahibalo kun anong matudtuod nga nagakatabo sa imo kabuhi dira. Makita na iya sang mga kauturan mo kung na magpalauli sila or magbakasyon sila kung ano matuod-tuod nga kahimtangan kagdalagan sang inyo pagpangabuhi. Okay, tagabago, may damo gin nga salamat. Relax lang dira na relax lang kag abaw sa mga tagahandumanan da gali ho. Ari kami sa handumanan tawi Sancho family. Salamat gid 3342. May reaksyon na di gani humong. Tita Wilma, good PM. Sa gintawag mo kay Maya, gintawag ko siya kay Maya, ining tagabago mo, ipangamuyo ta, nga hatagan ka pasensya, tagaan ka pasensya ni Lord Jesus Christ, kag maayong lawas, kag panghuna-huna, sa pag-atubang mo sa imo, pag-atipan sa iloy. Likewise, pareho man pangamuyo para sa akon utod nga laon upod sa amon iloy nga pareho ang sitwasyon. Iya sobra pa. 0152 salamat gid kabay ngang imo man mensahe kag ang imo man opinyon makahatag man kasanagan sa tagabagong nga gintawag ni Tita Wilma kay Maya. Hambal naman ni 7846 ay tawe pareho ang batasan sang akon iloy nga napatay na si nanay nga nagahinulsulgid ako nga wala ko masyado mahatag ang pagpalangga sa iya. Maaya advice ko sa imo. Kung ipabatsyag kay nanay mo ang paghangop kung ihatag mo kay nanay mo ang paghangop kag pagpalangga, antes mangin ulihi ang tanan. Tiyamakon mo na. 7846 touch ko, no? Kag damo makarelate sa amo sina nga sitwasyon. Di bala? Good PM, Tita Wilma. Abaw.
Sa sender ay kinahanglan dugang pagkin nga pagpalangga kay Mother Dear mo. Okay, antes ko padayuno ng imo mensahe dali gid lang. Ha? Mabalik si Tita Wilma pagkatapos sini. This time check is brought Salamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na no kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa ang periyos ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sa Yara pa ko. Sound. Oh. Di wala ko taglingina. Kalawig-lawig. Yes, Ma'am Villar de la Cruz Free, and I'm sorry, Gid, no? Hambal is the why ka mo daw jury reklamo na sila karon. Pamati lang ko diri sa may Bago City. Thank you, Gid. Sa Ma'am Ana Sinoro, mga neighbors niya kung nagpamatida. Ma'am Virgie, Miss Jane Candido Hildore, mayong hapon lang da. Kay Nanay Port, kamusta man dira? Juvie Monares, basuliton giniti daw eh. Cheryl Arevalo, dira sa Linawon, Kawayan, Negros Occidental. Cherry Arevalo, salamat gid.
Sa mga sis kag brad ni Ma'am Ana Sinoro dira mayong hapon man. Kay Armida kag Eva Guanzon sa Barangay 2 sa Isabela naga-monitor. May damo gid nga salamat. Hello Ma'am Baby Gregorio. Salamat man Sus, abi ko anay. Nagklaro ng kalangitan. Ginbundak yan naman di, Tita Wilma. Yes, Sir Alex Montesa. Di man gani sa amon, no? Ato gaulan pa sagwa. Kay Nana Isabel, kay Sir Eddie Laos, good afternoon. Seryoso, gid si Sir Alex ba? Seryoso, gid ba? At siling ni Ma'am Ana Sinoro, gaulan niya sa La Carlota. Wow, di man sa amon, ma'am. Pareho kid, na? Villar, De La Cruz, Frian. Okay, go lang ito Sa sender, magpasensya, magpaumod karon. Basahon ko pa na iliwat. Oo, balabo ka damo gali sa ilas ang naka-relate. Ha? So, enough na nanay. Balikan ta ka mo dugay-dugay. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba di ka? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nangari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Action Radio Philippine Standard Time. Yes, Ma'am Elizabeth, wala ka audio kay inagay sorry gid pero nagbawi man ma'am paamo kay na bala. Antes ko mag horoscope sa sining hapon, mga reactions bala anay ha. Mga reaction siling ni Sir Alex patience is a virtue. Prayers is the most powerful. Agree ko da, sir. Na? Agree gid ko da. Gani sa atong sender nga taga-Bago, siling man ni Ma'am Ana Sinoro, sa sender magpasensya gid, paumod gid. Amo gid na kung tigulang na ang iloy mo. Updan mo sa pagpangamuyo. Magsalig ka. Siling man ni Miss Jane Candido Hildore ay, oo, bala Tita Wilma, nanay ko 96 na 10 times mo gid ang imo Korea, labaon mo gid ang imo pasensya. Agree gid ko dira, Ma'am Jane Candido Hildori. Nanay Pert, good afternoon. Pamo kay na bala. Siling man ni Dulce Hardio Pakalinga, siling niya, hello, good afternoon to Wilma. Kaagi ko na, pero nanay mo na siya, la kita mahimo. Pero palangga yaman ka na. Taga-Bago, nabatian mo na. Okay. Kay Ma'am Elizabeth, Ma'am Wilma, please greet my priest son, Reverend Father Brethren Rai, or Father Bong Malaka Gamala, on his
sacerdotal anniversary today. Wow, congratulations. Likewise to Reverend Fathers Salvador Barcelona, kay Chris Gonzalez, Father Chris, and Giselle Villar. Thanks a lot. God bless you and more power to ARB. Salamat gid, ma'am. Okay, pasalamatan mo siling gani ni Sir Armando Cabiles. So, pasalamatan mo nga iloy mo siya. Ang nagpadidi sa imo sang baby ka pa. Salamat gid, sir. Ma'am Ruchel Fulgencio Susana dira sa Salvador Benedicto. Letter sender, siling ni Sir Armando Cabiles, kung nakita mo lang kung ano ang pasakit sang iloy mo during siya ang nagbunag sang siya ara sa hospital sang pagkatao mo, guro maluoy ka gid sa iya. Ganiin chindiha gid si mama mo kag palangga. Bao so touch gid, Sir Armando, may damo gid nga salamat. Ay, to Philip Kenalon Zagay, salamat gid. Ato na na-check ko na, sir. Thank you so much. Alas 2:36, Action Radio Philippine Standard. Ang mga kabataan natin nga iniho. Siling gani ni 7846, amo ni kaina. Na? Tawe, pareho ang batasan sang akon iloy. Napatay na si nanay, naghinulsulgid ko nga wala ko masyado mahitag ang papalangga sa iya. Ma-advise ko sa imo, ipabatsyag kay nanay mo ang paghangup kag pagpalangga. Yes, may damo gid nga salamat. Okay, siling maniinday Norma. Mayong hapon titawe. Sa sender, mientras makita mo ang imo iloy kag ara sa tupad mo, ipabatya gid sa iya ang imo pag-atipan kag pagpalangga. Hindi ka magkataka. Kay kun wala na siya, dira mo gid mabatyagan ang kapungaw kag kasubo. Kun wala na ang isa ka bahandi sang parte sang imo kabuhi. Akon gani mama puwerte gid nga pasensya akon ginbuhat. Kag 97 years old siya ginkuha sa akon ni Papa God. Salamat halong gid kag God bless. Inday salamat gid no sa imo man pag-share. Naka-relate sila sa ginpadala nga mensahe sa itong text hotline sang taga-Bago. Well, anyway, thank you so much, gid. Siling naman ni 0883, we can question her ways to adore God. But the way her pamatasan, individual discretion ay ho. Insakto na ito to Junjun. Salamat gid, Junjun. Salamat gid sa imo sini mensahe. Okay? Sancho family, salamat po. Alas 2:38 na Action Radio Philippine Standard Time. Ma-horoscope ko bala na, relax na bala. Ma-horoscope anay si Tita Wilma para iya karon nga adlaw, Enero 16, tuig 2023. Bantay ninyong inyo tag sa zodiac sign. Lingaw-lingaw lang niyang aton ha. Okay, unahon na ito ng zodiac sign nga Capricorn. Ang mga Capricorn na mo ini mga natao Disyembre 22, tubtob Enero 19. Capricorn yan. O kung ang mga natao man karon nga adlaw, kay ara ikaw na bilong sa zodiac sign nga Capricorn. Kung anong inyo gin pangabudlayan, ang imo gin pangabudlayan, magabunga na ina. Mangin maayo ang dalagan sang imo or inyo kabuhi sang sa mga nakaligan nga binulan or nakaligan nga mga tinuig. Kag kinahanglan kung mag-ayo na mag-save, no? Mag-save, magtipon para hindi ikaw liwat maka-experience sang kapiuton or kapigaduhon. Hindi mo gid pagkalimtan, hindi mo gid pagkalimtan ang imo mga priorities. Magpasalamat gid sa mahal nga Dios. Mas swerte nga mga numero sa Capricorn: 1, 12, 23, 39, 45, kag 13. Canary yellow is your lucky color. Katuway naton ang Aquarius. Ang mga Aquarius naman Enero 20 tubto Pebrero 18. Aquarius, kinanglan mangin honest, mangin tampad ka sa imo ginapalangga or ginapagkamahal. Kung may ara ka gusto ihambal, hindi ka magkatahap o hindi pagtago-tagua, ipautwas ina sa iya. Ipabutsyag ang imo balatyagon. Aquarius, gets mo? Maswerte nga mga numero sa Aquarius: 4, 12, 18, 21, 26, kag 30. Your lucky color is pink.
Pisces naman. Ang mga Pisces, Pebrero 19, tubtob Marso 20. Pisces, isa mo ka classmates ang una, or isa mo man ka friend, or isa man ka kapamilya mo nga madugay na gusto nga makigsugilanon sa imo. Ang gusto nga makig-istorya sa imo, galing kay nagalikaw ka, abi atuba nga sila subong. Mas maayo tubangon kag pamatian, di bala Pisces? Mas wati nga mga numero 3, 5, 16, 39, 32 kag 41. Cream is your lucky color. Ang Aries naman, ang mga Aries na tao, Marso 21, tubtob Abril 19, abaw, may mag-aabot nga may nga balita sa mga Aryan. Posible may angot ina sa imo trabaho, o kung may angot man sa imo friend, or amigo, mga amigo mo nga sa malayo, o kung sa imo man pamilya. Mas surprise ikaw karon nga adlaw, Aries. Mas wati nga mga numero 9, 18, 21, 23, 28 kag 36. Peach is your lucky color. Ang mga Taurus naman abe, ang mga Taurus, Abril 20 tubtob Mayo 20. Dako nga pagbag-o na ang posible magatabo sa imo kay matabo sa imo, matabo sa kabuhi mo, natagna na ina nga may dako iyang nga changes sa kabuhi mo. Mapauswag mo, mapaayo mong imo kaugalingon, kag inatungod nga nahibaluan nila, kag nabalaan nila ang imo ikasarang kag ang imo kaalam. So develop pa more, kag strive pa more, Taurus. Mas swerte nga mga numero 5, 15, 20, 33, 38, kag 40. Your lucky color is ano? Royal blue. Kaya tuway naman natin ang Gemini, ang mga Gemini na tao ini Mayo 21, tubtubunyo 21. Nabatyagan sa Gemini karon nga Lunes, maluya, katamad, tungod, wala niya matapos ang iya ginat obra, o kung may trabaho kada nga wala mo natapos. Abiso no sa imo horoscope, dulaan na balang system sa kaugalingon mo nga karon na lang na hindi gani, wait ka lang, dulain na. Maswerte nga numero sa mga Gemini, 2, 10, 14, 23, 31, kag 39. Lilac is your lucky color. Una palang ina, nangabahin sa mga zodiac sign, gani relax. Mabalik pa si Tita Wilma pagkatapos ni. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Kung ana, ano nang nauya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya, gaano sa inyo? Permi gid siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabuli gi siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kagisa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko pliti gamay lang nga bagay mo lang. Go lam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Ulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ang cellphone kisa ga complex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala man siya magamit, no? Pero sang last time ginabantayan nyo gid man ang result na Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gid yang mabatian yung kung nadala kami o kun wise nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Nakabudlag gid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos ka gid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time anto na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana ano nang kuya ako maghulam. Ay, pigado tas ay kay ano ko sila. Mandisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kag ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara na nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. Virgil Pindel, taga-bago dugang lang na sakto na tawi imulay guys sa sender. Ay sender, palangga agit si nanay mo ha, kay kun wala siya, wala ka subong sa kalibutan na. Pray kay God always, sender, and love your mother. Agin tawag ko siya nga Maya. Thank you, Gid, Miss Virgil Pinda. Salamat, Gid. Pero gustuhon ko man na dali lang bala kay tapuson tanay mga nabilin nga mga zodiac sign para karon nga adlaw Lunes. Ara nakita sa zodiac sign nga Cancer. Ang mga Cancer amo ni mga natawo Hunyo 22 tubtob Hulyo 22.
cancer kung ano man ang nagkalatabo, kalimti na. No? Kalimti na ang natabo, ang importante amo ang subong kag ang palaabuton. Amo na hambal sa imo horoscope. Paminsaron mo nga may bagay ginman nga nagakatabo. Tuhay sa aton ginapaabot. Mas wati nga mga numero sa mga Cancerian, 4, 9, 18, 27, 36, kag 42. Blue is your lucky color. Ang mga Leo naman, yes, Leo Hulyo 23, tubtub Agosto 22, bakit namin sa mga Leo, kay nga dako gid ang ila pagsalig sa ila kaugalingon. Na? Kag mas pagid ina nga baskog ang pagsalig mo tungod sa positibo nga resulta nga maangkon mo sa bahin sang imo sini career. Yes, Leo. Mas wati nga mga numero 2, 9, 13, 19, 25 kag 41. Maroon is your lucky color. Ang mga Virgo naman, ang mga Virgo, meaning mga natao Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Virgo, may pila ka mga pagbago sa bahin sang imo trabaho nga makapagamusang pensar mo. Abi Virgo, piliton mo ang kaugalingon mo nga matunaan ang tanan. Pilita nga matunaan ang tanan para matapos na ang pagpangduha-duha kag kagamo sa imo baletyagon. Mas wati nga mga numero 7, 14, 21, 28, 35 kag 36. Mas wati nga mga numero, your lucky color is beige, Virgo. Kadtuay na ito ng Libra, yes, Libra, Setyembre 24, tubtub Oktobre 23. Yes, Libra, abi mo, mabinag-binag mo nga wala padulungan ang kabuhi mo. Pero, hindi dapat nga magpamensar ka sang negatibo. Kundi, kinahanglan ma-challenge ikaw. Kung mabinagbinag mo nga dawa padulungan ng imo nga wala padulungan ng imo nga kabuhi, di maninguha para mangin manami ang flow sang life mo diri sa kalibutan. Libra, maswati nga mga numero 2, 9, 11, 14, 24, kag 39. Purple is your lucky color. Yes, Scorpio. Mga Scorpio naman ito, Oktobre 24, tubtub Nobyembre 22. Siguraduha lang, Scorpio, nga ang mga ginapamakal mo, ang kinahanglanon langgit. Kag hindi mo gid pagtagaan kahigayunan nga makauyang ikaw sang kwarta para hindi ka mamroblema, hindi ka ma-short blalahaw. Mas wati nga numero sa mga Scorpio, 5, 9, 12, 18, 23, kag 41. Orange is your lucky color. Yes, ikaw naman ya Sagittarius. Ang mga Sagittarius, sa mga nataon, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Sagittarian, ay tagai man na atensyon. Tagai atensyon, kag tagai panahon ang kaugalingon mo. Hindi mayong ginahimo mga sobre-sobre nga pagpakapoy sang lawas mo. Mag-relax ikaw, Sagittarius. Mas wati nga mga numero 1, 5, 7, 10, 20, kag 34. Green is your lucky color. About kay nami lang. Pero dali gid lang. Kaya mabalik si Tita Wilma pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercials. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature.
Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lanto, mga kasaysayan sa santupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, at iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay Sais. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamuna. Upon watching live from Mandalagan Veterinary Hospital. Yes, Sir Roger Salinas Ginsatao. Madamo nga salamat kag mayong hapon. Kamusta lang da sa ilan ni Dr. kag Doktora sa buhos nga pamilya. Okay, salamat kid. Dali kid lang ay ito na 3 o'clock. Prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Sa pagpangamuyo sa itong 3 o'clock prayer. Pero syempre, tiyo naman sa pagpaalam ni Tito Wilma sa Lunes nga adlaw sang This Is My Life.
Enero 16, tuig 2023. Kagang ito naman Bible verse of the day nga mabilin sa inyo. Halin sa Romans chapter 15, verse 4. For everything that was written in the past was written to teach us, so that through the endurance taught in the scriptures and the encouragement they provide, we might have hope. Salamat kids. So buwas na naman kita mag-updinay. Standby sa mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.